Mayong gabi, mga kauturan ko kay Kristo. Yari na ito mga tensones para sa pagsaulog naton sa ika-15 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Salvasyon, offered by Connie Sayo, Dador, and family. Para sa kalag ni Sunday, offered by May Mercurio and family. Para sa kalag ni Jennifer, offered by Ledesma family. Para sa kalag ni Sunday, offered by Richard Osumo and family. Thanksgiving is offered to Christine Joy Ledesma on her birthday last July 12, offered by Wendell and MJ Ledesma. Prayers for RJ Cosares for taking the board exam, offered by Cosares family. Kaganaton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Mila Robledo and family, Mr. and Mrs. Izon Sabidalas and family, Jason Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Rick Mendote and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mr. and Mrs. Cherean Obosa and family, Mr. and Mrs. Rosana Usares and family, kag Mrs. Teresa Escarrera and family. Kung kaisa, nagadumdum kita ngang pagbantala sang maayong balita, buluhaton lamang ni Kristo, sang mga apostoles, sang mga pari, kag sa mga misyonero, kag misyonera, subong. Sa pagkamatuod, ang misyon nga ini, buluhaton sang tanan, nga mga Kristiyano, ang maayong balita, nagikan sa Dios nga nagpadala sang iya anak apang ang Ginoo nagaagdaman sa aton tanan sa pagbuylog sa iya hilimuon. Si Jesus nagtawag sa mga apostoles sa mga ordinaryo lamang nga mga tawo. Ang mga apostoles nag-orden sang magatalos sa ila. Kita ginapadalaman sa sini nga buluhaton kay inibahin sang aton pagka-Kristiyano. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. God will provide for all that
Sugod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Agud na maging takos kita sa pagselebrar sining Santos nga misa, kilalahon nato na aton mga sala. Tanan, nagakonfessar Ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kay sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akong dako nga tud nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan niya mga les kay mga santos, kag sa inyo mga utod, ikampo ninyo ako sa aton Ginong Dios. Pabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Titiyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka sa Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Ginoo, Maluoy ka sa amon. himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Kag sa dutang paginain sa mga tawo nga may mayo
mga buyo kita. O Diyos nga mo na may paagis sa kapawa sang imo kamatuoran, tuy-tuy ang mga nagatalalang agod magbalik sila sa matadlo nga dalan, kag itugot nga ang mga Kristiyano magsikway sang mga butang nga batok sa sina nga ngalan, kag himuon nila ang mga butang nga angay sa sumulunod ni Kristo. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan na mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Amos. Si Amasiyas nagsiling kay Amos, ikaw nga hindi matuod nga propeta, magbalik ka sa duta sang Huda, kag didto ka magpangita sang imo pangabuyan, kag didto ka magpanagna. Hindi ka na magpanagna diri sa Betel, ini nga daog simbahan sang hari. Amo ini ang templo sang bugos nga pungsod. Si Amos nagsabat, hindi ako propeta, hindi amo ini ang akon palangitanan. Manugbantay ako sa mga hayop, kag manugatipan man sang higera. Pero ang Ginoo nagkuha sa akon sa pagkamanugbantay sang hayop, kag magmando sa akon sa paglakat, kag sa paghambal sa iya mga tawo nga Israelinhon para sa iya. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. ipakita sa amo ng imo kaluoy o Ginoo, pag ihatag sa amo ng imo kaluwasan. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Nagapamati ako sa ginasiling sang Ginoong Dios. Nagasaad siya sing paghidait sa aton nga iya mga tawo, kung kita hindi magbalik sa aton kabuangan. Matuod gid nga handa siya sa pagluwas sa mga nagapadungog sa iya, kag ang iya himaya magapabilin sa aton duta. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Ang gugma kag katutom magaupdanay, ang pagkamatarong kag pagidait magakitaay. Ang katutom sang tawo magalambot sa ibabaw halin sa duta, kag ang pagkamatarong sang Dios magatamod halin sa langit. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Ang Ginoo magapauswag sa aton, kag ang aton duta magapatubas sing bugana. Ang pagkamatarong magauna sa Ginoo, kag magaaman sing alagyan para sa iya. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios tag-amay sang aton Ginoong Hesukristo, kay iya kita ginbugayan sa aton paghiusa kay Kristo. Paagi sa paghatag sa aton sang tagsa ka espirituhanon nga mga bugay gikan sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin iya sa kay Kristo. Agod mangin balaan kita, kag wala sing kasawayan sa iya atubangan. Tungod isang iya gugma, ang Dios nagpatod na nga daan, nga paagi kay Hesukristo, kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan kag kabubuton, dayawon naton ang Dios tungod sang iya mahimayaon nga grasya, nga iya ginhatag sa aton paagi sa iya hinigugma nga anak. Kay paagi sa pagkamatay ni Kristo, ginluwas kita. Sa bagay nga ginpatawad ang aton mga sala, daw ano kadako ang grasya sang Dios,
nga iya ginhatag sa aton sing bugana. Sa bugos nga kaalam kag ihibalo sang Dios ginhimo niyang iya tinutuyo. Kag ginpahayag sa aton ang iya sikreto nga plano nga iya nangadaan ginpat-od nga himpiton paagi kay Kristo. Ang plano sang Dios nga iya pagahimpiton sa nagakaigo nga panahon amo ang pagtingob sang tanan nga mga gintuga sa langit kag sa duta. Sa idalom sang pagpangulo ni Kristo, ang tanan nga mga butang natuman suno sa ginplano kag ginpat-od sang Dios. Ginpili kita sang Dios nga mangin-iya mga tawo sa paghiusa kay Kristo tungod sang iya kaugalingon nga tinutuyo. Suno sa iya nga daan ginpat-od halin sa ginsuguran, gani kita nga amo ang nahauna nga naglaom sa kay Kristo magdayaw sang himaya sang Dios. Kay amo man ini sa inyo, sang nabatian ninyo ang matuod nga pulong sang kamatuoran. Ang maayong balita nga nagdala sa inyo sing kaluwasan, nagtuo kamo kay Kristo, kaginpatinan kamo sang Dios, nga manginiya paagi sa paghatag sa inyo sang Espiritu Santo nga iya ginsaad. Ang Espiritu amo ang kaligunan nga mabaton naton ang ginsaad sang Dios sa iya mga tao. Kag nagapasalig sa aton nga ang Dios magahatag sang bug-os nga kahilwayan sa tanan nga mangin-iya. Dayawon naton ang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, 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 alleluia. Kabay pa nga mapasanag sang amay sang aton Ginoong Hesukristo ang aton paino-ino. Agod nga aton nga mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa aton. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Gintawag ni Jesus ang 12 ka mga apostoles, kaya ginpalakat sila sing tagduha-duha. Ginhatagan niya sila sang gahom sa pagtabog sang malaot nga mga espiritu. Ginmanduan niya sila nga hindi magdala sing pagkaon o kon kwarta o kon puyo, kundi sang sungkod lamang. Sarang sila makagamit sang isa ka sandalyas pero hindi na sang dublihon ang ilabayo. Ginsiganan pag niya sila, kung mag-abot kamo sa isa ka banwa, magdayon kamo sa balay, nga nagabaton sa inyo sa ila puloy-an, tubtob sa inyo pagsaylo sa madason nga doog. Kung magkadto kamo sa isa ka doog, kag wala kamo ginabaton o kung ginpamatian sa mga tawo, bayain ninyo ang ina nga duog, kag itaktak ang mga yabok sa inyo mga tiil, ini mangin paandam sa ila. Gani naglakat siya, kag nagwali sa mga tawo, nga dapat sila magbiya sang ilang mga sala. Gintabog nila ang mga madamo nga mga yawa, kag ginhaplasan nila sing lana ang mga masakiton,
kag nag-alayo sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa siding ika napulog 5 ka Domingo sa ordinaryo nga panahon, duha lamang ang kapuntos ang aton nga pamalandungan. Una, base sa introduksyon sang aton Santos nga Misa, ang pagpadala sang Dios ang misyon sa mga tawo sa pagwali sang maayong balita, wala lamang nagapabilin o kon para lang sa mga pari o kon sa mga madri o kon sa mga relihiyoso. Sa aton ini para sa aton tanan. Gani amo ina ang tagaan ko sang pagtamod sa aton pagpamalandong sa una. Kagang ikaduha, sa bagay nga kung kita tanan ginpadala sang Dios sa partikular nga misyon, ginahangkat kita nga usisaon naton sa sining tinion kag sa present day naton nga sitwasyon sang aton kabuhi kung paano kita kag diin kita ginapadala sang Dios. Una sa tanan, kita tanan gintugyanan sang Dios nga may misyon nga magbantala sang maayong balita. Hindi lamang ang pari o kun ang madre o kun ang mga reliyoso. Ano ina? Kag diin ina nagahalin. Nagahalin ina sa sitwasyon nga kita mga anak sang Dios. Kag base sa aton bunyag, may ginatawag kita nga common priesthood. Ang priesthood sang mga binunyagan. Tanan kita ginbunyagan. Ako bilang pari, bisan pari, una sa tanan, hindi ako makapari kung wala ako nabunyagan, no? So ang common priesthood amo ang una. So ang ikaduhaya nga priesthood amo na ginatawag nga ministerial priesthood nga sa amon na nga mga kaparian. So duha, no? Common priesthood kag ministerial priesthood. Pero bisyan common priesthood o kon ministerial priesthood, tanan binunyagan, di ba? Kita tanan. So kung binunyagan, tanan kita ginbunyagan sang Dios, tanan kita may misyon sa pagbantala sang maayong balita o kung sang paghigugma sang Dios bisan diin man kita. Kay ang importante kag sa siling sang aton mga pangulo sa simbahan, ang mga common priesthood, no? Hindi iya mga pari, kundi ang mga ginatawag man laiko, no? May mga kahigayunan kamuya nga kinahanglan dira kamo magpalapnag sang maayong balita nga hindi na malabot sang mga kaparian. Di bala? No, so amoy na, no? So alang-alang man kuya mag-attend diri sang sa meeting sang mga konsihal sa barangay kag magsiling nga magwali sang maayong balita, no? No, ara na si Rolda. No? So amo na, no? So hindi namon malabot tanan sa ministerial priesthood nga magwali sang maayong balita sa tagsa-tagsa ka sa kasulok-sulukan bala sang pangabuhi sang tawo, no? Kundi nga kamo na, no? Kamo nga mga laiko ang may responsibilidad nga magpasalot sang kabuhi sang Dios kundiin man kamo at sa inyo estado sang pagpangabuhi, no? So sa ministerial priesthood kami nga mga pari magawali sang maayong balita sa amon estado kundiin kami gin-assign sang Dios. Kamo nga mga laiko mas pagid nga pagpanghangkat sang maayong balita bangod kay ara kamo iya
sa mga nagakala lain-lain, no? Nga mga oportunidad sang kabuhi agod nga mapawala lahan. Kung nagaobra ka sa gobyerno, dalon mo si Jesus dito sa imo nga pagpanghimanwa. Kung nagabaligya ka, dalon mo sa imo mga upod sa nagabaligya, no? Kung nagabaligya ka bingka, nagabaligya ka bulak, no? Dira si Jesus. Mas importante, anang alang mapirmi kami to dito mawali sang mamakadto kami to sa nagabaligya bulak, no? Hindi, kay ato ka na to, no? Kay ato ka na to, amo ina ang misyon nga ginhatag sang Dios sa imo. Kung sa ron, tanan kita ginhatagan sang Dios sang responsibility sa mga pamatanon kung din sila no? Kung ara sila sa grade 7 o kung grade 8, no? O kung grade 9, no? Kung ano, senior high school. So sa dira sa inyo, dira kamuya, bantala sang mayong balita o kung sang kaayo o kung paghigugma sang Dios. So mga utod, amo ini ang una, no? Nga bilang katikesis para sa aton tanan, nga ang ginahalinan sang pagpalapnag sang maayong balita, niya bangod kay ginbunyagan kita tanan. Kag tanan kita, bangod kay ginbunyagan, may responsibilidad sa pagpantala sang maayong balita kung diin man kita sa estado sang aton pagpangabuhi. So magadiretso na dayon sa ikaduha naton nga pagpamalandong, no? Kung ang Dios nagpadala sang mga apostoles kag mga disipulos sa iban nga pungsod sa pagwali sang maayong balita, ang ginatawag kong ikaduha naton nga pagpamalandong amo ini. I-personalize naton ang pagpadala sang Dios sa sining mga apostoles. Sang unang panahon sa time ni Jesus ginpadalaya ang mga apostoles kag ang mga disipulos. Sa aton tinion subong, ang Diyos, si Jesus, nagapadala sa aton. Di pader ano ang ginamin mo sang i-personalize. I-personalize bangod kay sa isa sitwasyon naton subong, sa sulod sang balay, sa aton olubrahan, o kung sa ulihi, basi mabalik na sila sa eskwelahan nila. Ang pamangkot sa present nga sitwasyon ko, sa diin ako ginapadala sang Dios. Ano ang misyon sang Dios sa akon sa sulod sang akon panimalay. No? So kung ini tamaan ka general o katamaan ka nga nagasiling nga si Mateo ginpadala dito sa sino nga pungsod, no? Si ang isa man ka apostol si Lucas ginpadala sa sina nga pungsod. Subong iya, no? Sa sining nga tinion sa aton pagpamalandong manamigid nga after the holy sacrifice of the mass hasta buwas
mapamalandong kita kaglang tawon naton sa aton kaugalingon, ilabi na gid sa present situation naton, din ako ay ginapadala sang Diyos subong sa present sang akon estado sang pagpangabuhi. Kay sinon niya ako ginapadala ay ginapadala niya ako sa akon ugangan. No? Nga mangin okay na kami. No. O kung ginapadalaya ako sa akon pakaisa, o kung ginapadalaya ako dira sa sulod lang sang balay nga mangin magbantala sang maayong balita, o kung magpatigayon sang pagpatawaray, o kung pagpatigayon sang pagpaumod, no? Lantaw naton no? So hindi na kita maglantaw pa sa iban nga mamisyon kita, makadto kita sa dason nga barangay ito. Ay kay siling ko personalized, no? Sa kada adlaw sa aton kabuhi, kung lantawon lang naton, kada adlaw ginahatagan kita sang Dios ang mission, no? Nga magbantala sang maayong balita. Kag kung lantawon naton, kada subong, no? Subong, biskan sa pagpuli naton, pamalandungan naton, kung diin kita, kag kung ano nga mga sitwasyon sa aton kabuhi subong, nga ginahangkat kita sang Dios nga magbantala sang iyang maayong balita, no? So sa mga simple nga mga ulobrahon, sa nasiling ko na si Errol mamangkot pa ya nga ko sa subong nga sitwasyon sa ila patigayon sang maayong nga paghimanwa diri sa San Rafael. Ano pagid, no? Diin ayhan si Errol ginapadala agud nga may maayo pagid ang pagsinalayo sang mga taga San Rafael. Bahin kag paagi sa iyaya nga ara siya sa palangakuan, no? O kung isa man ka kapag pagpanghangkat nga ang mission man, no? Pinakasimple, no? Simple man, pero mission man ini nga ginatawag man ang mga hot girls naton, no? Sa pagbisita kag paghatag sang paglugpay sa mga namatyan sang aton katilingban, no? So siling mo do ka ano lang, no? Kasimple lang, pero kung balikan naton amo ini isa ka pamaagi nga dala naton si Jesus nga nagalugpay sa mga pamilya nga nalisdan, no? So may assignment naman karon ang mga hot girls, no? May katuan naman kita para nga responsuhan. Kag sa damo pa nga mga kahigayunan, no? Lantawon naton sa aton kaugalingon, no? Bilang nanay, subong sang pamilya, ano ang ginahatag na misyon sang Dios sa akon? Bilang tatay, ano ang gusto nga gihatag sang Dios nga misyon sa akon base sa sitwasyon namon kag pagsinalayo sa sulod sang panimalay? Bilang anak o bilang estudyante, ano ang pagpanghangkat sa akon sang Dios? Ano ang misyon nga ginahatag sang Dios sa akon, no? So kabay pa nga bahin ini sang aton pagpamalandong subong asa buwas, no, sa sining ika-15 nga Domingo sang ordinaryo panahon ang aton ebanghelyo, si Jesus nagpadala sa mga apostoles. Siling ko sa ikaduha naton nga pamalandong, i-personalize naton, no? Kay ang Dios nagapadala man sa aton present situation, kag sa aton estado sa pagpangabuhi. Gani nga mamangkot man kita bilang tatay, ano ya ang misyon sang Dios sa akon subong base sa sitwasyon sa akon panimalay? Bilang maestra, bilang nag-aara sa palangakuan sa pagserbisyo, bilang estudyante, no? Bilang hot girl. Ano ang pagpanghangkat sang Dios sa akon? Gani nga sa sining Santos nga misa, padayon kita nga magpangamuyo sa isa kag isa. Kay kun base natalupang naton nga mabudlay, no? Ang misyon nga gintan-ay kag makita naton nga ginabutang sang Dios sa aton responsibilidad. Kabay pa nga ang kada kitanay naton diri sa Santos nga misa ay nagahatag sa aton sang paglugpay nga padayon kita nga magtuman sa pagpanghangkat sang Dios sa misyon nga ginahatag niya sa aton. Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Makagagahong sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Igatuo ko sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo, gibunag ni Santa Maria Berhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, ginasa sa krus na patay kag ginubong, nanaog sa mga minatay,
Sa ikatlo kadlaw ng banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, karilingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito, makarpa siya duwat sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, agod nga mapamatian naton ang pagtulunan ni Kristo. Ibantala naton ang aton ginatuuhan, kag magpangabuhi kita suno sa aton ginabantala. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga pamatian sa mga nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno ang tingog sa mga apostoles kag mga propeta sa subong nga panahon, agud ila mahibaluan ang tinutuyo sang Dios para sa iya banwa. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga misyonero, mga misyonera, kag ang tanan nga nagabantala sang maayong balita, makaagom sang kusog, paagi sa mga pangamuyo, kag sa bulig sa mga katilingban nga Kristohanon. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga madamo nga mga lamharon ang magasunod kay Kristo, agud hindi nila pagpangitaon ang gahom kag manggad, kundi ang pag-alagad sing mapainubuson kag mahigugmaon sa ila kauturan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga hindi namon pagkalimtan nga ang madala namon sa pihak nga kinabuhi, hindi ang mga butang nga amon ginangkon para sa amon kaugalingon, kundi ang mga butang nga amon ginambit sa amon kauturan. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga amon mga utod nga nagtaliwan na, maagom sing kapahuwayan kag kalipay nga dayon sa ginharian sang langit. Mangamuyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Ginoo, kabay nga ang tanan namon nga mga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig kag mangin himpit sa imo pagtuytoy. Inapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness this breath we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed are you, Lord, Lord God of all creation. thanks for your goodness is why We offer fruit of the earth, work of our hands. this will become the cup of love. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen.
palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka ba mga utod, agod yang akon kang inyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amay nga makagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kay miyan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. Diyos nga manamay, tamda ang mga dulot sang imo simbahan, nga nagapangamuyo, kag nagapakiluoy, itugot ka amon ini pakigambitan, agod nga magdugang ang amon pagkasantos. Napangayo naman ini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos kag nga gid igo apostanon sa among kaluwasan niya sa gihapon kag sa nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya pagkatawo ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga arkangheles kag mga santos, nagaamba kami sang walay untat sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang mga ehersito, puno ang langit kag ang tutas ng imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagkakain sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga todo Ginoo kinubaran sa tanan pagkasantos kani padalang imo espiritu sa pagpasantos ni mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga ginbaton sa kinabubuton nga ginkuha kay pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Nga ipanagtag sa iba gituton-an nga nagasiling magkuha kamatanan kag magkaon sini kay mga akon lawas nga gitugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay palibot sa imong ituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag mag-inom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na sugtanan gagawla para sa iyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nahanap, mabalikan, o Ginoong Jesus. gani amay amon ginaalad sa imong tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay ka pagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kay maging kabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagid sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imong simbahan na napnag sa bugos sa kalibutan, himbita siya sa pagigugmaw po sa amon santo pa mga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo kay sa nakaparian. Dumduma mga sakop siya mong katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mawabanhaw sila. Dumduma man ang tanan na nagkalamat ay sa imong pagkaabian. Batula siya sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong.
Kaluoy man kami, diri ka ng katambong agad nga mambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios, pod kay San Jose nga bana pod sa mga apostoles sa tanan mga santos nga nagpahamot sa imo pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginatag sa imo Diyos amang nga mahagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay gisugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, gagintudlo niya sa aton. Luson mo kami, O Ginoo, sa tanan ng kalautan. Hatagi kami si pagiday sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan ng palaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalaungan. Magabalik sa Jesucristo, nga amon man luluwas. Sa Kristo ay kanang siling sa mga apostoles ang pangidahit kinabilin ko sa inyo, akong pangidahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ano mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Nasusayo maging siling at agi sa pangidahit kapag hiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidahit sang Ginoo yarag yapon sa inyong tanan. Kagyaraman sa imo. Magtagay kita sa tanda sang pagidahit.
ang Diyos nga Nawala kang sa mga sala sa kalibutan, haluin ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, tatagan mo kami. si Panginoon. Yan si Kristo, ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita nga dapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Lokatakus nga magsulod ka sa konpuluyan. Ang pagimit lang lamang sa kapulong, kag mag-aayong akon kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, and sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, itugot nga ang amon pagbaton sang masunson sining sakramento magdugang sang amon sang bunga sang kaluwasan. Inapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Saluwat sa pagpanumdum naton sa aton niya education ministry sa mga katikis naton diri sa aton niya barangay ang supposed to be nga schedule sang orientation dito sa aton parokya last July 11, so ato na postponed kag gin-reschedule sa July 20. Sabado ina nga adlaw alas 8 ang takna sa aga dito sa may Nazareth Hall sa aton parokya. Sa liwat sa mga katikista naton diri sa aton barangay, Youth Catechist, Education Ministry, kag sa mga luyagman nga mga katikista, kamo welcome gid sa orientation sa July 20, alas 8 takna sa aga dito sa aton parokya. Bagot ang aton parokya, magpatigayon sang adult catechesis diri sa aton o sa tagsa ka mga barangay. Bangod sa na-observe sa aton parokya, kadamaan sa aton yung mga adult ang wala na nakapatigayon sang catechesis. Kag subong man ang aton nga mga foster families. After sinimera kita sang short nga meeting lang diri sa aton chapel, kag buwas nga adlaw mayra sang schedule nga meeting dito sa aton parokya alas 10 ang takna sa aga. Sa luwat sa aton nga foster families para sa aton Regional Youth Day sa July 22 to 25 nga paghiwaton diri sa aton nga Archdiocese of Haro. Diri sa aton barangay mera sang 20 ka delegates nga naka-assign diri. So sa aton mayara kita sang pulo man ka foster families nga magabulig patigayon kag magatatap sining aton mga delegates para sa Regional Youth Day sa July 22 to 25 sininga 28. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa inyo. Pagkamatanan, binisan sa mga kagahong na Diyos sa ramay, ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, tapos naton santos kamisa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.